Amended LPTRP ginpasa na sa LTFRB Central Office. Mayor Jer Treñas ginalauman nga patuma na ang bagong nga ruta. Samtang Iloilo City Government nagpatigayon sa tree planting activity sa Beach Tree Park sa Boulevard Molo. Nagalahom si Mayor Jer Treñas nga mapatuman ang Local Public Transport Route Plan o kon LPTRP sa amended version sa LTFRB Central Office. Suno kay Mayor Treñas, wala sa nangin problema, daw kaangay nga pabor diri ang ahensya. Pagkanto nila sa Manila, they presented before the board ang aton amendments. Ang report sa akon, it was received favorably. And they will be coming here next year to give us already the amended LPTRP. Daw ay kita problema pag present dito, no? Daw naintindihan nila. Nahibaluan, sa amended version, may mga ruta nga ginpalawig para mas madamo ang maserbisyuhan, samtang mayara man sang ginpalipot para naman hindi magutok ang trapiko. May mga bago gin nga ruta para maserbisyuhan ang mga lugar nga sang una hindi malabot sa mga PUJs. Para sa alkalde, importante ang mga pagbago sang ruta bagon sa paglakat man sang panahon. You know, in governance, we always have to think out of the box. Because, you know, ang sa pangabuhi, hindi lang tanan black and white, hindi lang tanan amuni, no? Ang rules are made for men. And therefore, if the men feel daw kulang or daw kinahanglan, pangitaan paagi para mas maayo pagid ng pag-implement, then I think we should all be open to it, no? Madumduman, honyo doses ang una ginpatuman ng LPTRP apang nakaangkon sang madamo nga problema bangod sang kakulang sang modernized jeepney, rason nga ini ang ginsuspend dubdub subong. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patron. Nagpatigayon sang tree planting activity ang Iloilo City Government sa pagpanguna sang City Environment and Natural Resources Office o kon CENRO sa Beach Tree Park nga nahamtang sa Barangay Boulevard Molo. Ini ang nagalapad sang 1.6 hectares kag nadeklara bilang public land. Isa ka kasugtanan ang ginpirmahan ni Mayor Jer Treñas kaupod ang Department of Environment and Natural Resources o kon DENR para mapreserba ang lugar kag himuon nga Beach Tree Park. This is the unique part nga sang tree planting naton. Kaya nga mga trees nga ginpangtanom naton diri mga beach trees nila tawag, no. So amo nang bitaog, bituon, bani, ipil. So those are trees nga nagatubo kaya naturally diri sa mga coastal areas. So amo nang aton gintanom, we planted 18 kabilog diri sa front. And samtang nagasulod kita may mga another species of trees kita nga ginpangtanom. Dugang pa ni Engineer Neil Ravena kung native beach trees ang ginatanom sa boulevard, pinasahi naman ang ginatanom sa iban pang tree park nga gina-develop. Ang tree park, no, tatlo at actually atong tree park, no. Isa ining sa boulevard, ikaduha sa Lanet, ikatatlo dito sa Hinaktakan, no. So unique na sila nga tatlo kay ang sa Lanet naton native trees man ang aton ibutang pero hindi siya beach trees, no. So sa Inaktakan naman niya, mangroves. So different species of mangroves ang itanom natin dito sa Inaktakan. So may ito sa lain-lain gid siya nga mga species, no, sa diri sa beach tree, sa Lanet native trees kag sa Inaktakan ang mangrove trees. Aktibo si Mayor Treñas sa mga programa para sa palibot, ilabi pa nga nakita sini ang madasing nga pag-uswag sang syudad, kag kadungan sini dapat man nga maamligan ang dunang manggat. So our mayor is very active, no, ilabi na gid sa pagtanom sa mga native trees, and at the same time active siya sa pag revive sang biodiversity sa city, considering nga ang Iloilo City is a highly urbanized city, no. Kung kisa ang development tamaan kadasig nga ma-overwhelm ya ang aton nga nature, no. But si mayor gina-balance niya gid the reason why nga ang biodiversity even in public plaza natin. Kaupod sang Iloilo City Government sa programa sa Beach Tree Park, amo ang Globe, Zoological Society of London, kaupod si Dr. Georgine Primavera, kag United Architects of the Philippines, Bahandi Chapter. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patron.